Sa dugang nga balita, 48 anyos nga panday, patay matapos gintiro sa barangay Barok, Tigbawan, Iloilo. Suspect, nagdepensa lang kuno sa kaugalingon. Si Julius Bilacaol nakatuto. Wala gin makasalmar ang 48 anyos nga panday nga ginkilala kay Nestor Templo. Temporaryo nga nagapuyo sa barangay Barok, Tigbawan, Iloilo, apang tumandok sa barangay Bagakay sa Amuman nga Banwa. Si Nestor ang binawian sang kabuhi matapos gintiro sang 47 anyos nga si Rocky Toroy. Base sa investigasyon sang kapulisan, antes ang insidente, may komosyon nga nagluntad sa tunga sang biktima kag sabayaw sang suspect nga ginkilala kay Roselo Pesado sa isa kay limnan sa Amuman nga barangay. Tiga shot nila dito sa Sangge, nag-abot niya ang aton nga biktima. Hinali lang nila may konfrontasyon ni sila pero tinigulpi lang ni kinampusan ang aton nga ang bayaw sang suspect. Ang pagbaysay na hisayra ni Roque, gani nagpauli ini kag nagkuha sang pusil nga isa ka dedose nga pugakhang. Gilayon man nga gindolong ang biktima sang iyabayaw sa ilabalay. Pagbalik sa suspect, iya man gintuyo nga idolong ang iyabayaw. Apang nasugata sa dalan ng biktima nga suno sa suspect, nagtuyo nga maglabo sa ila. Sa hot pursuit operation, gilayon nga nadakpan sang kapulisan si Roque. Kung anay kami, hindi kami ka-trust hindi kami ka-trust, kaya dyan tanang. Suno naman sa bayaw sang biktima, hindi binangon ang dala sang biktima sa tiyon sang insidente, kundi baston. Di ko man binangon, sir. Baston man lang tunig to. Apang sa litrato naman nga nagikan sa Tigbawan MPS, makita ng binangon sa tupad sang lawas ini. Base sa dugang nga investigasyon sang Tigbawan Police, may daan nga hiligutanon sa tungan ng Nestor kag Roselo. Suno gani kay Roque, ang iya pagdala sang pusil, ang panginlaman na gidman sa posible himoon sang biktima. Ginahulat na lang subong sang Tigbawan MPS ang mga dokumento nga kinahanglanon agud mapasaka ang nagakaigo nga reklamo batok sa suspect. Upod kay Hans Desierto, Julius Bilacaol. 1. Western Visayas.